Kag sa good vibes, ulan ka lang ya, kaslon kami. Ini ang nahambal sang couple samtang nagabundak ang ulan samtang ginakasal sila outdoors. Yaring report. Ang ini nga farm kag kapihan nga natungan sang kabukiran nangin venue for outdoor wedding. Paano habi? Kay ang ginkasal ang mismo tag-iya sang Española farm nga si CJ kag si Jen. Ang lugar nahamtang sa barangay Canlandug sa Banwa sang Murcia. Amo sini katahom sa lugar kung naplastar na para sa ilang kasal. Saksi ang Mount Mandalagan, Mount Canlandug, kag bisan pa ang bulkan kanlaon sa ila promisa sa isa kag isa nga forever magpalanggaanay. Sa same day edit videos ng Laragway, ginistorya pa ni Jen antes lang gid sa kasal nga sadtuanay. Bisan ulan kag init, ginasulay ni CJ para lang makuha ang iyang matamis nga oo. Sang pagsigisigi na siya pangluyag sa La Carlota, pakadto pa kari, bisan ulan kag init, sige sulay, basta nga makuha yung ginang akon nga pagpalangga kag ang luyag sa iya. Kag hasta subong now, proud ko kag nang dapat salamat ko sa Ginoo nga ginhatagan ko sang lalaki nga para sa akon nga grabe magpalangga kag mag-support. Sino ba na magpinsar nga inoras lang matapos ang pag-istorya niya? Kag mismo sa seremonya na gid sang ila kasal, nagbundak na ang ulan. Si CJ wala ang magbiya. Si Jen nagpadayon lang sa pagmarcha. Amo man ang bilog nila nga entourage. Sunod sa kay CJ, kung maghulat pa sila nga maghulaw ang ulan, basi magabihan lang sila. Pinaka-the best pag ito yung memorable. Kaya nagkalabasa kami sa ulan. Oo, grabe ang ulan. Kag nag-ulan siya during sa ano ginasugod nga time Sang ano na, sang amon ng gamarcha? Ceremony. Gamarcha? Oo, pero yung gamarcha kami. Nagbubuo ang ulan? Buong ulan, di basa-basa kami. Ano kalawig sa ulan? Pagkatapos man ceremony, mga 30 minutes guro. Naghulaw mo sa dason? Hulaw mo sa dason. Sundog niya lang mo. Masayid kami nga, tutudo yan. Wala na kasi nag-isol yan. Di ako mag-isol ko to karon hapon nga daan. Wala 5 na. Di ko ma-delay naman to. Magabihan ng amon nga seremonya karon. Bala mo niya, ulan ka lang yan, mapakasal kami yan. Pero daw pagtilaw lang ang tanan. Ginsunlog lang sila sang panahon. Matapos ang seremonya, naguntat man ang ulan. Gani, nakapadayon lang sa gihapon ang reception kag pagsinadya. Pasalamat si Jen kay bisan ano kakusog sang ulan kag bisan ano niya kahibi, wala mapanas ang iyang makeup. Si CJ naman, nagpasalamat sa suppliers kay wala nag-back out. Pati ang nagkuha sang video nga amo ang Laragway, nagpadayon sa gihapon sa pag-shoot. Nang waterproof ang akong makeup. Ano waterproof na Wala na panas. Bisa nag-ibe pa ko yung panas wala ka na lagyan po. Gabi nga ako niya makeup artist mo si Thank you so much sa RGB. Thank you kay Rose Jean Baha. Siya nag-makeup. Waterproof. Kag sa photographer man naman nga gasulay si Laragway. Laragway, team Laragway. Sige lang nga rin, Ocean. Sige man, wala pa naguntan man. Grabe. Kung mga ate, kung pigaw-pigalon itong mga gamit nila, surrender na to sila sa ulan niya. Hindi malipatan sa ilang mga bisita ang ilang kasal. Magluwas nga may matahom nga outdoor view. Ginulan pa sila sang grasya. Para sa bagong kasal, mas nangin memorable lagid ang ilang kasal kay hindi sila makapoy mag-istorya. Pati na sa ilang mga apo pila kaadlaw nga bisan ng ulan, wala makapauntat sa ilang kasal.